Sa Good Vibes, Ceneco ang nagpadala sang dugang nga personnel agud magbulig nga mabalik ang kuryente sa Southern Negros. Kay nagin patigayon ang send-off ceremony sa walo tanan ka mga persona o kun isa ka team sang Warriors of Light sa Central Negros Electric Cooperative. Sila ang mag-a-assist sa Negros Occidental Electric Cooperative o kun Ceneco sa Cabancalan City. Hindi pa totally restored ang power supply sa Southern Negros. May mga barangay nga tubtub subong wala pa sang power supply. Kalabanan sa mga ginuna, tagaan sa nga supply sang kuryente ang mga main highway kag ang mga barangay kung sa diin nahamtang ang City Hall, ospital kag merkado. May mga linemen man gikan sa nagkalain-lain nga electric cooperative sa Western Visayas nga tubtub subong yara sa gihapon sa Southern Negros kag nagabulig patindog sa mga nagkalatumba nga poste. Iban sa ila diri na nag-New Year sa Negros.